inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cups sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cups on air! Ilonggo Cups on air! Good morning, good morning, good morning Santa Barbara. Welcome na sa aton nga programa Ilonggo Cups on Air. Adlaw kita nga Martes, Agosto 1, 2023. Good morning gid sa nakapamati diri sa aton diri sa Radyo Gyon 106.7 FM. Kada Martes, alas 10 o 10:30 kita sa aga. Upo ninyo sa subong aga ang inyo mga ilokap. Ako si Police Corporal Irin Magarso. Ako naman si Police Corporal Vicente Blusa Jr. Kakaton sini pagkadalon sa inyo sa subong aga mga balitang impormasyon. Gikan diri sa probinsya sa nga Iloilo. Isagik man namin nga aga sa aton tanan-tanan. Sa ngalan sa atong Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo, aton sini pagdulong sa inyo sa subong aga ng aton nga mga topiko. Una nga aton sini nga topiko, aton sini pagpatpat sa subong aga mga weekly accomplishment sa inyo nga mga kapulisan sa tinalikdan nga semana. Hulyo 24, Tub 30. Yes, kag next naton nga topiko ang PCR month nga activities naton. Ang aton sini nga culminating activities ang aton sini nga PCR month. Ang bulan sang Hulyo is PCR month naton. Yes. Kag ang aton nga Yes, everybody. Yes, ang aton palabuton nga Project Akos sa this coming August 12 no sa Banwa sang Ahoy. Kag subuman pag kumiyara pa kita time karon makata kita sa mga crime prevention tips. Kag sa siyempre no may mga calamity tips kita magahatag karon no kung mayara pa kita nga tiempo. Tungod mayo lang kay sa subong nga adlaw badi medyo nagturo-tirhan na. Yes, buddy. Una-una lang naton ba din no, ang aton sini nga weekly accomplishment report no sa aton sini nga mga Cups diri sa probinsya sang Iloilo sang nag-umpisa July 24, Lunes nga adlaw. Tugtog sang tinilikdan sini nga Domingo no, July 30, 2023. Sa ini regarding ini sa aton sini nga mga intensified campaign no, sa anti-criminality campaign naton. Una naton sini nga accomplishment ba di? Yes, kaguna naton nga accomplishment ang sa aton nga intensified campaign no against illegal drugs. So mas or minus nakalabot no 600 nga worth ang ginapatihan Shabu no ang aton nga recover sa subong nga semana kag ini nagikan sa duha ka banwa no. Una ang banwa sang Santa Barbara
kag ang Banwasang Barutak Viejo, Iloilo. Kung isa man ang kadako nga accomplishment ba din, no? Diri mismo sa Banwasang Santa Barbara, which is no duwa sini ka high value individual no aton sini nga natigan sini madakop. Kudang aton sini nga Philippine Drug Enforcement Agency 6. Ining mga subject na to nagkilala kan dai Salvador Ruiz no kag Vanessa Bison. Yes, kag duwa gini sila ba din, no? Agin consider nga high value individual. Kag natigayon sini nga recover sa ila sini nga posisyon ang masobra sini nga 515 no ka gramo sang ginapatihan siya bu. Nga nagabalor masobra 3.5 million pesos. Kagasubong man no, sa Banwasang Barutak Viejo, 4.5 grams man nga sang ginapatihan siya buong natigayon nga recover nga nagabalor malapit 31 mil pesos. So, sa aton sining mga pumuluyo no, maraming salamat sa inyo sining nga pagpadangat sa impormasyon. Sa inyo sining mga kapulisan no, dari sa probinsya sang Iloilo, labi na gid dari sa Banwasang Santa Barbara. Kaya hindi ni matigayon nga mangin successful ang operation ba din no, without man sang support sa aton sining mga pumuluyo sa diri man mismo nga lugar. Yes, pade kag ano na lang yan, no? Kung wala ni naton magkaladak pa, no? Sa aton nga mga Ilonggo Cups, pag aton mga operatiba, no? Ining ginapatihan nga sa bu. So dako naman or damo naman nga mahalitan nga especially sa mga uling tubo naton nga mga kabataan. Kaga siyempre no padayon naton sining intensified campaign ini, that's why no ang inyo sining nga mga lukap sa pagpanguna no sa aton nga provincial director Police Colonel Ronaldo Palomo nung padayon gid nga nagainggan nyo sa mga pumuloy nga kung any bad or may mga makitaan kamo dira nga mga unusual no sa inyo sining nga lugar, gilayon gid nga mag-contact sa inyo sining nga mga kapulisan malapit dira sa inyo sining nga komunidad. Yes, kaga no kung may mga ano kamo da, may nakita kamo da do sa Nambalibadi, is tagsa-tagsa ka mga municipal police stations naton is may designated kita nga mga hotline. Please secure nyo na no. Kaya syempre kung may mga makalatabo dira nga mga illegalidad no sa atong lugar is makatawag kita dayon sang responde kaga matagaan dayon sang hustisya ang mga biktima naton. Aton nga oras alas 10:30 na sa aga. Sa gyapon nagapamati kamo diri sa Radyo Ugyon 106.7 FM. Yes. Diri sa Ilonggo Cups on air. Atis kita magpadayon ba din no ato na na-acknowledge ang aton sining mga live viewers no sa subong aga diri sa aton sining official FB page ang Iloilo Police Provincial Office Kama Pro 6. Subong man no sa cross live man kita siyempre diri sa Radyo Ugyon or Santa Barbara Ugyon page. Yes, buddy. Good morning no kay Mama Karen Albia Rizano. Thank you so much good ma'am kaga sa mga upod naton na sa Office of the PIO sa Provincial Headquarters. Kag sa aton man nga Batad Municipal Police Station, thank you so much gid sa aton mga Ilonggo Cups dira. Kag kay Ma'am Geraldine Pato sa Magbanwa ma'am, thank you so much gid. Kag sa Carles Municipal Police Station, thank you so much gid for watching. Kag sa tanan no, 43 naton ka mga police station, kag ang isa ka city, ang siyudad sang Pasig, kag ang first and second Iloilo Provincial Mobile Force Company. Good morning gid sa inyo tanan. So ano pang ginawla dira no, magtimpla na sang mainitin ka kape. Magpamati no diri sa aton nga programa Ilonggo Cups on Air diri sa Radyo Ugyon 106.7 Santa Barbara, Iloilo. Subong man thank you so much man no, sa pag-monitor no dira sa aton sining mga pumulyo dira sa Santa Barbara Public Market. Kayo tindag li subong ba din no subong adlaw Martes. Diri sa Banwasang Santa Barbara. Kag sa aton sining pagpadayon ba din no, yes, kina-college man nato no ang nagalantaman sa aton by the way no sa subong nga aga ang aton sining ang tiayon sa aton provincial director si Mama Lynn Grace Galas Palomo no nga naka-monitor gid sa aton sa subong aga. Thank you so much for monitoring ma'am. Aton sining Officers Ladies Club advisor. Yes, kag sa aton nga no very energetic and dynamic provincial director Police Colonel Ronaldo Palomo. Kag sa aton nga mga provincial staff no, sa aton nga DPDA kag DPDO, good morning gid sa inyo tanan dira. Good morning man sa tanan no, ang baling mama ni Sir Albert Noy Loreno no, sa Kalinog MPS no, dira sa PICA section man naton dira sa Banwasang Kalinog. Thank you so much for monitoring.
Yes, kaga sa next topic na ba din, no? Ang ato naman nga anti-criminality campaign, no, against a wanted person. So sa subong nga semana from July 24 to 30, no, 2023 may ara kita 23 tanan ka mga wanted person nga natigayon nga makaladakpan. Kag sa 23 ni badi, tatlo diri, no, ang gin-consider naton nga most wanted person. So 23 na ang natigayon sining madakop no sa campaign naton, intensified campaign on arrested person. Kag sa kampanya naman naton sa illegal sining nga sugal no or intensified campaign against illegal gambling. Nara kita sining ka anong nga nadakpan no sa bugusan nga semana sa July 24 to 30. Ano mga natigayon nga madakop kag napasakaan na sang mga kaso. Kag may ara man kita badi nga na-intercept, no, sa illegal quarry nga 5 man ka personalidad. So mo ito aton sining accomplishment no sa subong semana no sa aton sining weekly operational accomplishment. Sa July 24 to 30. So isa lang ginana ka semana no. May ara kita nga mga recoveries kag subong man mga napasakasang kaso. Sa nasarisari naton sining anti-criminality campaign against illegal drugs, unwanted person, kag subong man illegal gambling, kag illegal quarry. Kag sa sining tinigdan sining July 27 naman, regarding naman ini sa aton sining Police Community Relations Month, ika-28 PCR month naton ba day? Ginibat sining culminating activity no sa July 27 or sang Wibes, which is ginatagaan naton sining sa mga ward or pasidugog ang aton sining mga stakeholders. Subong man ang aton sining mga police community relations PCOs naton kag units sa sining culminating activity naton no sang tilikdan sining Wibes. Kag ang aton nga dinapit nga bisita, no, as guest of honor and speaker kundi ang aton nga representative, no, sa nga First District of Iloilo, Congresswoman Janet Garen. Nagakadungan man sa sining culminating activity naton ba din no or culminating ceremony. Ginatagaan man sa mga award ang aton sining mga top performing units and municipal police station. So, sa tanan-tanan naton sining mga Ilonggo Cups kung subong man sa mga stakeholders naton kag sa mga individual no or sa mga individual nga nag-participate no sa successful celebration naton sa 28 PCR month. Thank you so much gid no kag sa gyapon no magakilita na naman kita sa masunod sining mga programa kag proyekto sa inyo sining mga Ilonggo Cups diri sa probinsya sa Iloilo. Yes, kag ang next nga topic na to, no, madamo gyud salamat. Ang aton nga pala buton nga project Hakos bade. This coming August 12, 2023 dito man sa Banwasang Ahoy, Iloilo. Ini nga project Hakos no kun ang Hakos no may bot silingon ini sa hatagan atensyon aton sining kabataan nga ulik don kag suportaran. Aton sining mga major sponsors sa sining proyekto ba di? Yes, among Webso Western Visayas State University West Medical Visayas Center. State University Hospital nato no. So pagpuna dira sa aton sining hospital administrator Dr. Belen Gabo Carion. And of course no kapod naton nga sa programa nga ini ba di? Yes, aton nga PSWDO no, Mama Sara Barayoga kag si Miss Rara Ganson. Siyempre ng mayor no sang Ahoy Iloilo no or municipality of Ahoy. Honorable Jet Rojas kag subong man ang Robinson's Place Pavia, ang Golden Salapot Eagles Club kag ang More Power. Kag siyempre upon man dira no aton sining Officer Studies Club Advisor Mrs. Lynn Grace Palomo kag aton sining OLC President no Dr. Sinieres. So patayan niya or magakilita na kita no sa August 12 no sa masunod sining Sabado no dira sa Banwasang Ahoy Iloilo. Kag
Kaya siyempre ba din antes kita magtako pag ino maghatag man kita sa mga pila sini ka mga crime prevention tips naton ba di? Which is nga sa subong nga tiempo kaysa maulan-ulan ang tiempo kag siyempre maulanon medyo malamig-lamig no kag dira naman naka-strike ang pila naton sini ka mga kabyanan naton nga hindi manami ang mga tinutuyo. Especially no sa subong nga bulan bade sa nga Agosto no nga ginakonsiderar man sa aton nga mga kauturan nga bulan sa tagkiliwi o kung tagpiligado bade. Kasi siyempre ba sa munang balila no sa bulan sa tagkiliwi damo kisa sa mga kawatay nga mga kakatabo or nagakatabo. So, dapat may aware kita no sa aton sining mga panimalay dira, secure gid permi nga sarado ang aton sining mga pertahan kag mga bintana. Pero antes sinano dapat sirado man ang inyo sining mga gate dira sa inyong panimalay. Yes, so by the way no ginaknowledge nila naton ang aton nga provincial Chief Community Affairs Development Unit Chief no. Police Lieutenant Colonel Jojo Urbano Tabalok ag ang aton nga Public Information Officer no, Police Major Rolando Aranyo nga may ara subong nga engagement bade sa syudad sang Iloilo. Kaga siyempre no, good morning mandra kay Ma'am Glyza Arellano no, bilang tawag sa aton sa Subongaga, subong man kay Ma'am AJ Bahuyo no. Yes, Good morning thank sir, you so watching much, from second Iloilo Provincial Mobile Force Company. Thank you so much for monitoring gino kag subong man kay Ma'am Mariam Mercado. Good morning ma sir. Thank you so much guys. Yes, kaga nga aton nga next nga tip bade no. So ang una to bade mo to nga imo nga ipangkandado kitang balay before kita magalin. So next naton is pwede kita makabutang dira sa mga CCTV no or mga alarm naton in case nga may ara magando magsulod sa aton panimalay, may record kag mabatian man sa aton piyak balay nga ginsulod na ang aton panimalay. Kaga siyempre no, antes kita pahuway no or magtulog no, dapat secure kita ng tanan nga mga pwedeng i-check no, pwedeng ma-entry kag exit sa nga mga kawatan ngayon dapat nakapadlock dira or kung pwede man lang no butangan pag inaton sa suga ang aton sini nga palibot. Kaya mo importante basta masana ka ni body wala gyud sang krimen pero kung madulog kisa madamo ka katabo nga krimen di ba pade? Yes, damo nagakatabo nga mga kalainan no sa kadulong no kag syempre ang next nga tip naton is dapat another tip pag naton ba din no? Dapat i-secure ginila kung may mga hotline numbers no. Ang inyo dira nga mga cellphone, hotline numbers sa mga inyong mga kapulisan no, tapin pa kung sa mga sa mga banwa ka mo dira, dapat mayara ka mga hotline number no sa inyo sining PNP no. yes. Pwede ninyo mapangayuhan sa bulig anytime, anywhere dira in case mga emergency kag sa mga respondent. Kag dapat ba di secure ta gino ang aton mga personal account dira sa social media no. Nga kung may mga kadtuan kita, hindi kinahanglan nga i-update naton kaya ang aton nga mga kauturan nga may malain nga tinutuyo, ginabantayan lang kung din kita before mag-atake no sa aton tag sa kapanimalay. Dapat maging security conscious kita all the time dapat no amo na pati sa social media naton dapat siguraduhon naton nga hindi kita masyado updated or mag-upload ka mo dira mga late na no hashtag late upload nyo lang dira no. Yes, kag ang aton nga last nga tips badi is common sense no. So wala naton nga hindi kita magatag sang ligwa no kay siyempre every time nga may opportunity na yang aton mga kuturan nga may malain nga mga tinutuyo sa aton nga mga kagamitan dira especially sa aton nga panimalay dapat ano kita i-secure ginaton no hindi naton sila pagtagaan sang opportunity para nga kita makawatan. Okay ba budlay magisa makawatan ba din no sa pila mga katuig nga pagpundar nimo sina once nga makawatan ka lang gisa makawatan nga daan kapapos lang so dapat make sure ginaton nga hindi kita malutsan. All the time dapat no hindi naton pagligaligahan no kumbaga hindi naton pagpabayaan ang aton sa mga property dira Antes ka mo magpahuway no hindi kita dira sang kadalasang kalamig sang tiempo kay sa iban ka pabura pero pabugtaw wala nagalit ang ila sining mga